Tatlo ka persona nga ehemplo sang sakripisyo, paghimakas kag pagpalangga sa ilatag sa kapamilya, mga karakter sang matuod nga baganihan, subong nga National Heroes Day. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagdamol ng panit sang 47 anyos si Tatay Lito sa sulod sang 24 katuig nga pag-ubra sa ice plant sa Bacolod. Harin sa freezer tubtub sa truck. Wala nagkakapunaw ang iya paghimakas para sa pamilya. Kay kung subong nga tsimpo, pigado nga dangon, di kapisan, ti gutom kay. Bangod elementarya lang ang natapos. Handom kag dumot sini nga makuha sa mga kabataan ng diploma. Si Tatay Lito, baganihan nga wala nagakatunaw ang paglaom nga mahatagan maayong kabuhi ang pamilya. Sa ngalan sa 7 ka mga kabataan kag mga apo, ginalatay sang panday nga si Tatay Joselino ang ila bago nga proyekto bilang isa ka panday. Sa tagsa katikang pababaw, inspirasyon sini ang 450 pesos kada adlaw ginapaabot sang pamilya sa Manapla. Kaya tayalan siyang una, ginikanan namon, wala kaya sang isip bala. Nga makahatag sa amon, nga makaalam kami. Ang entablado nga proyekto ang simbolo sa iya kabuhi, mga papel nga iya ginapanindugan, mga nagkalailay nga eksena nga naghihimo sa iya matudtuod nga bida. Sa Silay City, nakilala namon si Jojo, 50 anyos, manugbaligya na, artist pa. Layo pang Pasko, apang iya mini Christmas tree, ang mauti ng ginaobra agud sa Pasko, sila may pang Noche Buena. Napamudjot ko lang. Kung may gana ko mag-obra-obra, ito mo na yung ina-obra-obra. Ginasuyod sining dalan agun matipon ang mga plastic nga botelya. Si Jojo, Joselino kag Lito, tatlo sa mga madamo nga baganihan sa pungsod nga kapital ang kaayos ng tagipusoon kag dedikasyon nga mabagong pangabuhi pinaagi sa pagpangamuyo kag sakripisyo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. One Western Visayas.